Person with disabilities. Sila ang mga grupo sa aton sosyedad nga masami naton tapak-tapakon, pakanubuon, kag sa malipot nga pulong nakaagom sang ginatawag nga diskriminasyon. Maayong hapon mga katatak, ini si Thessalonio Molo para sa Sini Ilonggo. Karon nga hapon, aton masaksihan ang istorya ni Edgar Kuing kag kung paano siya nagpakigbato sa aton sosyedad. Nay, mahapit tabi kay tatay. Tay, musta ka na da? Ang ngayon man ko sa uniform ko. Gimbakal ni nanay. Sige tay, mapaiskulahan kami anay. Gar, hindi ka magkakulba magsulod sa eskwelahan. Patay ida sila. Importante makaskwela ka. Ari lang ko di para magsuporta sa imo. Wala naman kami bukas. Hindi naman ako mangita. Ahay.
Ma'am, pwede po ka-apply. May bakante pa muna. Basta lang ang makaya ko. Hindi na pwede. Why na bakante? Ma'am, may bakante pa muna. Pwede po ka maka-apply. Apply sa ano? Sa apply. Ito na lang, matapos ko. Wala subong bakal bukas mo. Kaya kumana ko na isa. Thank you, ma'am. I know, wala. Sorry. May papagita sa trabaho, may pinta. Ay, dito nay! Nay! Dito nay! Nay! Ay, dito nay! Nay! Nanay ko! So, may hapon, Gar. So, Gargin patawag ta ka kay may nabaton ako ng communication from the provincial office and provincial social welfare and development office. This is 103.5 Hot FM Pagkanakahan. Sika! Magandang umaga mga kaibigan. Ito po yung lingkod, si Gary Merti. It's time for me to say bye-bye. Thank you so much for your company since 9 in the morning until 12 noon. This is your friend Gary Merti saying bye-bye and signing off.
Hello mga katatak, kaupod naton karon nga hapon ang producer sang pelikula nga Edgar Coing, si Miss Azalea Grace Yap kag Maria Ann Medes. Maayong hapon sa inyo. Mayong hapon! Good afternoon. Mayara lang ako few questions para sa inyo. Paano ka mo nakahimo sang konsepto na halungod sa PWDs hag nga ini ang konsepto nga inyo nga napili? Kaya nakita, bala namon nga may mga PWDs, wala nga napabayaan na lang, wala na ginasapa, kaginapabayaan na lang gid as nga do gina-degrade sila balahaw. So ginobra ni namon ng short film para maging aware man ng tao and of course to empower the PWDs. Naging mabudlay bala, Maria Ann, ang pagpili sa mga karakter nga nagakaangay sa role sa story nga Edgar Coing? Sa amon nga part, hindi magid mabudlay nga mangita sang sang characters nga nagakaigo sa amon nga short film tungod ang amon nga groupmate nga isa nga si Herniel taga Oton. So mostly laban sa ilang sa banwa sang Oton, madamo kay gito may makita nga mga PWD kag ang amon nga napili nga PWD nga si Tito Edgar, very approachable gid siya sa amon siya. Hindi pa Pwede para nyo sa bala ma-istorya sa amon kung ano ang mga preparasyon nga inyo ginhimo samtang kamo sa production, nagahiwat? Sa preparation nga ginobra namon, of course, first and foremost, nag-brainstorming kami. Dugay-dugay nga brainstorming nga amon, halos tanan nga nakapihan na namon para mag-brainstorm lang kami. And eventually, we were able to conceptualize kung ano gin man gusto namon nga magwa sa amon nga short film. And of course, after that, before executing, nagkadto kami sa municipality sang Oton, kag nangayo sang lisensya sa ilang mayor dira, kag sa mga tao nga kailangan gid namon nga lisensyahan, of course, out of respect man kay syempre hindi man kami taga Oton, kag dira lang man kami. So after that, after the execution, okay gid man siya tanan. This time siguro, we would like to ask kung ano mga challenges nga na-encounter ninyo samtang naga-produce ka mo kag paano ninyo inita na pasan? Of course, isa sa mga like what I said earlier, wala man gid kami gawa gid nagka-problema, of course, because nakahatag na kami sa amon nga permit and na-approve naman kami. And of course, ang duang challenge lang gito namon at that time is because layo-layo gid ang Oton sa amon nga mga ginaistaran bala. Except lang sa amon nga groupmate, nga taga Oton na gid man siya mismo. And the other challenge was that syempre ang amon nga talent is Coing siya. So mabudlayan man kami from time to time nga dalon siya namon bala sa mga lugar nga kailangan siya dalon is because syempre nabudlayan siya bisan ultimo lang gid man actually nga maglakat siya, nabudlayan na siya. Pero thankful man kami kay biskan amo na naka sang challenge namon sa amon gid mismo nga talent, willing gid siya nga mag-cooperate sa amon. And one more thing, of course, gusto man namon mabalaan nga ano nga mga linya sa pelikula ni Edgar Coing ang hindi ninyo malimtan kag nga inigid ang inyo nagustuhan nga linya? Para sa ako na ang pinaka-favorite ko gid nga line, ang line sang iya nga nanay which nga gin-portray ni Azalea kay siya ang amon nga nga artist sa film namon nga amon ang paghambal kay Edgar nga Gar hindi kagid magkabalaka, ari lang ko di para sa imo. Kay si Edgar daan do wala siya sang self-confidence tungod nga PWD siya kag nakulbaan siya magkadto sa eskwelahan. And sa pinakalas may di ba may ara ka gusto ang pinakanamian mo nga line? Sige karan lang. Okay. That's all. Pwede nyo bala ihambal sa amon diri kag sa mga audience naton kung ano gid ang mensahe sa nga pelikula nga Edgar Coing? Nga ang mensahe kasi na is aside from the fact na i-empower naton ang mga PWDs, of course it also means that ang last gid siya actually nga lines ang movie namon is that incomplete limbs doesn't mean that a race won't be won, or something like that. So para gid ina siya sa mga PWDs out there nga mga wala bala sang self-confidence kag para bala mabalaan man nila ang ilang mga rights diri sa kalibutan ta. Kabay pa nga ang aton mga PWDs nga mga viewers maging-inspired through sa story ni Edgar Coing. Of course, this will be the best time for you to thank your sponsors. Miyara bala ka mo gusto pasalamatan? Nagapa-thank you gid kami sa mga sa taga-Oton, kanday mayor kag sa amon syempre nga cast kanday Tito Edgar nga very gid siya nga cooperate gid siya sa amon despite sa iyang disability kag sa faculty sa school sa West kag ikaw
Madamo gid nga salamat Maria Ann Medes and Azalea Grace Yap sa time nga ginhatag nyo sa Sini Ilonggo. Sa liwat inisita sa Lonia Molo, madamo gid nga salamat.